Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analysis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Action Fred Salanga. Karon nga adlaw Sabado Pizza 30 na. Katapusan nga adlaw sa bulan sa Nobyembre tuig 2019. 25 ka adlaw na lang ang nabilin, Pasko na naman. 32 diyas na lang ang nabilin sa tuig 2019. Saylo na kita sa tuig 2020. Anano ang mga balita kag mga isyo para karon nga adlaw? Hasta subong wala pagid sang napilian si Presidente Rodrigo Duterte nga italuos kay Albayalde. Pila ka mga general ang ari sa pungsod Pilipinas. May ara kita 126 ka mga may mga star sa Abagabla. 3 ka Lieutenant General, 19 ka Major General, 106 ka Brigadier General. Sa 126 kamay mga star sa Abaga, wala pagid sang napilian si Presidente Rodrigo Duterte. Wala man sang 4 ka star sa Abaga. Si Albayalde lang nanaog siya pagkatapos sang kontrobersiya sa Ninja Cups. Anong siling ni Presidente Rodrigo Duterte? Ginapangitaya unisto. Nya bisan hindi ka PMR, basta unisto ka. Ambot silingon sa 126 ka may mga star sa Abaga, wala pa gid napilian ng presidente. Ambot silingon, gapangita pa siya, daw hindi pa masaligan, kag hindi unisto ang pila sini ka mga general. Wala kita gasiling hindi honest, kundi wala pa sa napilian si Presidente Rodrigo Duterte. Sila niya kahapon, wala pa gid ako sa napilian. Temporaryo, ako ang magapungko. Hipes sa kapulisan sa bugos nga Pilipinas. Ako ang magamando. Ako ang magatag direksyon. Ang silingon, siya anay mabulos temporaryo kay Albayalde. Bangod, wala pagid siya sa napilian nga ginatawag niya honesto nga magapungko bilang pinakataas nga pwesto sa Philippine National Police. Purte, no? Sa 126 ka mga general, wala pa siya sang napilian. Siya lang anay magapungko. Siya ang magahatag mando sa tanan nga pursa sa kapulisan sa bilog nga pungsod Pilipinas. Kung ano man ang mga kinahanglanon sa kapulisan, naturally, siya pinakataas nga general sa bugos nga Pilipinas. Siya man ang magapirma kung ananong kinahanglanon sa kapulisan. Tubtob makakita siya sang isa ka honesto nga leader sang Philippine National Police. Question sa pila ka mga pumuluyo nga may ara pa. Action Radio Philippine Standard Time Lasais 42. Mabalik kami pagkatapos ini. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon.
Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Ikaw gihapon ang akon nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay, sagsan anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:46 na. Kung gaplano ka mag-loan, diri kita madasig ang pagproseso, nubo pangsaka para sa chattel, ATM loan, business loan, salary loan, real estate mortgage, car o contract finance, GSIS pension loan, agricultural loan, parehas ang crop loans, tricycle loan, allotment loans, housing loans, parehas ang construction, kag renovation. Wala na kamukadtuan nga iban. Tang ara sa second floor sang Carmen Building, Lisaris Avenue, Ciudad sang Bacolod. Ang lead dira sa 104XA Esteban Building, Galo Gatuslao Street, Ciudad sa Bacolod, ining Metropolitan Ding Corporation. Mandira sa corner Yungke, Guria Street, La Carlota City, kag may satellite nga opisina sa Dalan Mabini, Son Pordas e Talisay City. Kung mag-loan ka, now na para manubo saka dasig ang pagproseso. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:48 na. Ang Jensons Philippines Incorporated nahamtang sa ATT Building, St. Vincent Road, Tango, Bacolod City, nagapahibalo sila sa ila ikadwa nga bloodletting activity, dugo mo kabuhi ko 2019. Hiwaton sa Bacolod Living Water Christian Fellowship at ubang lang sa GPI nga opisina, St. Vincent Road, Tango, Bacolod City. Hiwaton ini sa Disyembre 7, alas 8 sang aga, tubtob, alas 12 sang ogto. Ang among bloodletting patigayunon sang Philippine National Red Cross. Pakwa kita dugo
para madamo sang kabuhi ang maluwas. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:48 na. Puerte, no? Hindi maintindihan ang sunog, wala kag tuo. Kag may mga patay nga nagkalatabo. Pila sini kakabangdanan sang sunog, posible kapabayaan naton sa mga kuryente nga ginatakod naton sa aton puluyan. Delikado nga daan ang sinikos mong patay siga, makahatag ini sang dako nga halit sa aton pagkabutang. So halong kita sa sunog. Kag maayo nga balita, kaya tinapamatud-an sang Aksyon Radio, nga sa dalong giman kag motorsiklo giman ang ginhalinan sang sunog sa Haba Pension House. Kumadumduman, ginreport naton ini. Ginatag naton nga ang sunog naghalin sa idalom sang among pension house bangod sa motor nga nakapark dira sa sulod. Ginbasihan naton ang report sang security guard nga nagadaba-daba ang mga motorsiklo sang iya makita na gamit pa siya sang fire extinguisher apang hindi madala. Amo to kung nga nagtawag sila sa aton Bureau of Fire. So nagkaladakpan gid man ang mga biktima. Posible wala man madakpan sa akto, hindi giman arson ang ila sini nga tubangon, pero laban-laban manimaho gid ini sila sa bilangguan. Kay budlay pa matudan ng arson mong arson niya, madutlang ka lang sa arson ko, nakita gid nga ikaw gid ang nagsindi. Nakita gid nga ikaw gid ang nagpakarab-karab sang among motor. So kabudlay sina pamatudan, pero sa likod sina sigurado manimaho sa bilangguan bangod ang gintuga nga sunog nagtuga man sang kamatayon sang anom tanan ka mga tao dira sa Haba Pension House nga amo anay ang Bascon Hotel numero 2. So ang ila pagpulo pangawat, uluhampang kawat-kawat, nagtuga sang halit, minilyon nga halit plus kabuhi, so ila inibayran paagi sa pagkit-kit Rias. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:51. Mabalik kami pagkatapos ini. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huling.
Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Action! Night Patrol! Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports First Portion. Action Reports Second Portion. Action Balitang Bayan Numero 1. Action Balitang Bayan Numero 1. Action Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:55 na para sa kumplito nga management sa inyo liver detox. Hindi kay resisyo, dapat lang DTX 500 gid hindi pagkalimtan. Kay nagatinlo ini sa atong dugo kag atay ang iya sini mga panakot, mga phytochemical antioxidant amo ini nagatipan sa aton atay, likaw sa kanser kag nagapanubo pa sang kolesterol kag blood sugar. Adlaw-adlaw hindi magkalipat na pagi sa online kag pwede ma-deliver sa inyo mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusugan Yan Facebook page. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:56. Dumayong balita. Ginaprubahan sang Senado ang pagpasaka sang basic na sweldo sang mga nurses naton sa bilog nga pungsod Pilipinas. Mayo man ang ginhimo sang Senado madugay na nga alungay sang nurses nga pasakaan man ang ila sinisweldo. Kay man ang mga nurse naton lantawa bala, porte man ang trabaho sa sulod sa mga hospital, public man o kon pribado. Damo man reklamo nga kuno may mga suplada nga nurse, may ara nga nagapaningal nga nurse, ang aton may intindihan na kung kamo man da paubrahon abi, inang may pasyente kala binigyan sa regional hospital dao nga linibong pasyente ga parik-pare ka, da matumba ka na sa kakapoy, ti kisa ga tao ka malang mo. Ga init man ang ulo mo kung isa porti kakapoy, ba tsindihan taman ang nurses naton. Ti kung dali-dali mo na siya, nga porti kakapoy, nga daw nahulubag na til niya pakanto pakareda sa mga pasyente, natural, ga pulo panginit man kung kaysa tao mo na siya mo, makon robot na siya kay. So maayo ining balita. Ang ginapaabot ko kuntani, kung ang singgitan sa mga manunudlo, idungan bala sa saka sweldo sang nurses, para nga daw makahambal man ang mga manunudlo nga daw wala sila ginapabayaan. Ang manunudlo, iba baka sa magpudag-pudag sa dalan, purting sigitan nga pasakaan ang ila sweldo, tigin permisahan man, hasta subong wala pa. So kabay pa, nga ining pag-aprobar sa pagpasaka sa basic nga sweldo sa nurses, mag-aapid masunod ang pagpasaka sweldo sa aton mga manunudlo.
Ako ya kabalugi ko kung anong pangabuhi sang aton mga manunudlo. Kapoy mo, may kabataan man, may ginapa-eskwela man, may ginapakaon man, kinanglan ginila ang saka sang sweldo. Ang iban na nagtiligulang na gani, ay pobre man ang mga manunudlo. Ang iban gani daw, nadingutan na sang gugma, ang iban naglalaon, kay ang ila siniobra, halalang dito nagkonsentrar sa pagtudlo sa kabataan, pati gugma daw nalimtan na. Sa kain man swildong mga manunodlo, maluuhi man kamo, dugay na siniyang ila alungay. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:59. Mabalik kami pagkatapos ini. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulon yun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, walasang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Standard Time, Las City 5, standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Luwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita, Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!